Calling all young hoopers and sports enthusiasts, ininangin nyo tsansa nga magpasanyo ang abilidad sa basketball. Kaupo ng basketball legend kasi ni Noli the Tank Locsin kag Miggy Corteza sang Benil Blazers. Ang GMA Masterclass the Sports Series ang patigayunon sa University of St. Lasal sa Bacolod City sinina nga Sabado. Gani get ready for an unforgettable experience at GMA Masterclass the Sports Series where passion meets excellence. Nagpromisa si Herlene Budol nga ihatag siniyang iya best performance sa Miss Grand Philippines Coronation Night karon sa gabi. Sa iya Instagram post, naging pahayag sa magandang dilag star nga win or lose, ipakita kuno siniyang iya transformation. Naging pasalamatan man sini ang tanan nga nagasuporta sa iya. Samtang yari naman ang mga eksena nga di mo dapat mamiss sa Voltes 5 Legacy. Sa pagkadula sang peke nga Ned Armstrong, nagpaalam naman si Dr. Smith. Sino bala ang mabulos sa iya nga magapamuno sa Camp Big Falcon? Kagiban pa nga maaksyon ng mga eksena ang bantayan sa Voltes 5 Legacy sa GMA Telebabad pagkatapos ang 24 oras.